nanindugan ng Kampo ni Vice President Sara nga hindi sa mahimo mapasakaan sang kaso nga grave threat samtang nagapadayon ng impeachment trial. Suno sa abogado nga si Attorney Paul Lawrence Lim, bilang isa ka nagapungko nga impeachable officer, hindi dapat mapasakaan sang kaso si Duterte para sa isa ka ginapahayag offense nga kamahinman sang impeachment case. Ini nga statement ang kasunod sang kompirmasyon sang Department of Justice kung DOJ nga ginpasaka ng kaso nga grave threats bato kay Duterte sa Quezon City Regional Trial Court. Nagugat ini sa pahayag ni Duterte sang 2024 kung sa di nagsiling siya nga kung may matabo nga malain sa iya, may nasugo na siya nga isa ka tawo nga patyon sa President Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos, kaganay House Speaker Martin Romualdez. Matandaan nga sa grave threat man nakasentro ang Article 4 sa impeachment nga amo ang unang nga ginistoryahan sa trial sa impeachment court. Nalakipini sa akusasyon sang betrayal of public trust. Sabat naman ni Justice Spokesperson Polo Martinez, hindi dapat maapektuhan sa nagapadayon nga impeachment proceedings ang separado nga criminal case batok sa Vice Presidente. Sunod kay Martinez, legal nga argumento lamang sang kampo ni Duterte ay ila posisyon kag dapat ini ipresentar kag husayon sang korte. Alam po natin na impeachment proceedings under the domain naman ng legislature right now. The Senate and the senators being senator judges. But procedurally speaking, the conduct of the criminal case in RTCQC should not be affected by the ongoing impeachment proceeding, and that applies vice versa to the ongoing impeachment trial. As far as we know, procedurally, magkaiba po silang proceeding, distinct and separate proceedings. So tuloy-tuloy lang to, sir? Yes. Naibalawan nga ang ginfile bato kay Duterte amo ang 1 count sang grave threat sa idalam sang Article 282 sang Revised Penal Code nga kaangot sa Cybercrime Prevention Act. Pananglitan may ipagwa nga arrest warrant, nakaset ang piyansa sa 120,000 pesos.